Una kita sa mga balita lokal. Pangabay sang simbahan nga paliputon ng curfew hours sa syudad sa Bacolod ginapaboran sang Oversight Committee. 26 ka mga empleyado sa syudad sa Kabankalan nagpositibo sa COVID-19. Sa balita national, Malacanang nagdepensa angot sa pagtugot sa mga menor de edad nga makasulod sa malls. 98 ka mga persona nagpositibo sa COVID-19 sa mas testing initiative sa Kamara. Sa balita international, US analyst Gin Bulgar nga ang China naghatag sa COVID-19 vaccine candidate kay North Korean leader Kim Jong-un. Sa sports balita, Yumer Marshall nga magakompete sa Tokyo Olympics handa na sa una sining nga professional fight karon nga Desyembre. Sa aton balita entertainment, aktras nga si Aiko Melendez sa ginkulbaan matapos na dula ang iya panabor. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Doktor. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio. Balita una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time Lasay San 9, kagaron sa nasang balita lokal. Ginapaboran sang Oversight Committee sang syudad sa Bacolod ang pangabay sang simbahan nga palipotan ng curfew hours sa syudad para makapatigayon sang duha ka misa sang Misa de Gallo umpisa alas 3:30 sang kagahon. Suno kay Bacolod City Councilor Archie Baribarang author sang curfew ordinance, ang pagpabor sa pangabay sang simbahan ang nalakip kuntani sa igapagwa nga executive order ni Mayor Evilio Leonardia angot sa pagpatuman sang modified GCQ umpisa subong adlaw Disyembre 1 base man saging kasugtan sa ilalang damlag lang pagsinapol. Pero sa 12 kapahina nga EO na saad ang curfew ang mag-aumpisa alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon bilang general rule sang ordinansa o kung depende sa quarantine status sang syudad. Nasaad sa EO nga ang alkalde ang pwede maka-adjust sa oras ng curfew samtang MGCQ ang syudad bangod sa emergency power nga ginhahatag sa iya sang existing ordinansa. Ginpahayag sang konsehal nga posible nga magapagwa si Leonardia sang bago nga mando angot sa pangabay sang simbahan. It's supposed to be dira na i-include ang sabahin sang misa sa Misa de Gallo kay ang nga mo sa tunga daw agreement was dira isulod sa executive order ni Mayor. Dapat yan si Bacolod City Councilor Archie Baribara. Lano sa Bacolod City Police Office ngay pangabay sa Emergency Operations Center kung mahimo na nila nga ma-pull out ang iban pa nga mga pulis nga ginpahamtang sa contact tracing team agud gamiton para sa police visibility sini nga bulan sang Disyembre. So kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico ginpaidalom na sa modified general community quarantine ang syudad nga isa ka indikasyon nga naghagan-hagan na ang COVID-19 cases kag may mga mabilin pa nga contact tracers matapos nagpanghar ang DILG. Aminado sa gyapon si Pico sa kakulang sa kapulisan sa BCPO kag madamo na sila sang reports nga nabaton angot sa kinawatay sa palibot sang syudad. Palayag ni Pico, kinahanglan nila i-utilize sa ilang mga personnel agud nga may magbantay sa mga lugar nga sama-sami ginakatuan sang tawo kaangay sa mga malls kay iban pa nga establishment to commercial ilabi na nga nagahilapit na ang adlaw sang Pasko. Sa dugang pang balita lokal sa mabot nga weekend, pati gayunon sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC ang masunod nga surveillance testing sa Bacolod Respiratory Outpatient Center kon Bros Center. Ginpahag ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang Sectoral Concern Office sang syudad. Subject sang surveillance testing ang mga traffic enforcers sang Bacolod Traffic Authority Office sa kon Bitaw, personnel sang Public Order Safety Office sa kon Poso, transport sector kag iban pa. Suno kay Pineda ipaidalong man sa testing ang mga riders nga wala nagpasakop sa surveillance testing nga gin-schedule nagligad nga Nobyembre 28 kag 29. Suno sa opisyal kapin 548 ka mga riders ang unang nga ginpaidalom sa testing nagligad nga Sabado kag Domingo nga adlaw kag buwas nga adlaw Miyerkules ginapaabot nga magwa na ang resulta gikan sa laboratorio sa syudad sang Cebu. Naglabot sa 26 ka mga empleyado sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Kawankalan nga ginpaidalom sa RT-PCR test ay nagpositibo sa COVID-19. Sudo kay Kawankalan na Public Information Head J. Carlene Gonzalez, ini ang resulta sa ginpatigayon nga mass testing sa mga government employees sang syudad. Apang ginklaro ni Gonzalez nga naka-recover na ang iban nga mga nagpositibo. Dugang pa ni Gonzalez, may dugang nga batch sa mga empleyado ang natalana man nga ipaidalom sa swab test sa mabot nga Webes. Ginpatigayon ang mass testing kasunod sa kamatayon sa Assistant City Engineer bangod sa komplikasyon sa COVID-19 nagligad nga bulan. Kalakip sa mga nagpositibo ang mga nagka-close contact sini kag kaupod nga mga empleyado. Sa karon, gina-implementar ang alternative work arrangement sa mga opisina sa City Hall agud matap na ang paglaptas ng virus. Yes, 26 na. Sa hali nag-alalayo na. So ang aton kita kabag-usan is 26 ang tanan, included ang present nga duwa. Ang kabahingin sa pagbahayag ni Kawankalan Public Information Head Jake Carlene Gonzalez.
Negatibo sa COVID-19 si Kabangkalan Mayor Pedro Zaico. Ini ang ginanunsyo ni Kabangkalan na Public Information Head J. Carlina Gonzalez nga resulta sang RT-PCR test sang alkalde. Nobyembre 20 sang magpa-swab test si Zaico kadungan man sa mga empleyado sang City Assessor's Office kag City Mayor's Office. Ini matapos nga nagpositibo sa virus ang 7 ka mga empleyado sang City Engineer's Office sadtong Nobyembre 17. Ging klaro man ni Gonzalez nga ang mga empleyado lamang nga masami nagatransaksyon sa City Hall ang ginaobligar nga magpaidalom sa RT-PCR test. Dugang pa sini nga naga-implementar man ang syudad sang skeletal workforce pagi sa work from home arrangement agod maprotektahan man ang mga government workers. Sa katapusan nga balita lokal, may person of interest na ang Morsha PNP sa pagpatay kay Leonardo Garcia Jr. sang puro ka Tayuman, Barangay Santa Rosa sa Banwa sang Morsha. Suno sa hepe nga si Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ini nga sospetsado ang nakaagi na priso bangod sa iligal nga aktibidad. Dugang pa ni Tabuhara, nakamuno ini nga magtimalo sa pamilya sa napatay matapos nga ginsukid sila sa otoridad sa ila iligal nga ginahimo. Karon sini padayon pa ang paglagas ng otoridad sa mga persona nga wala pa ginhingadlan ang ngalan bangod sa padayon man nga investigasyon. Si Garcia ginutang sagwa sang puluyan sa nga Iloy sang sospetsado nga nagbaka lamang sang gasolina. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 14 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live and welcome na sa aton sining evening newscast karon nga Tuesday night and madamo gid nga salamat sa mga early pa aksyonan nga naka-tune in sa aton sining pagpangalagad and i-check nato ang comment section sa aton sining Facebook Live. Good evening lang kay John Betong, panamyaw lang kay Action Eden Aboso, kay Zat Alunan, good evening Action Dale watching diri sa may Hong Kong and nagatamyaw man siya action ana sa nga mayong gabi no. Araman si Ramona Azero, evening Action Day kag Action na and watching live from Barangay 35 Bacolod City. Yes, by the way, Action na Dale, ginagreet ko lang gali isang happy birthday ang ako niya classmate dira sa Purok Acacia, Barangay Felisa, Bacolod City. Happy birthday! Sino ba? Happy birthday! Wala pa gani. Ay, wala pa gali. Sige. Excited. Kay Frank Hilado, ang classmate ko ni siya Action Dale since elementary up to high school lang siyempre. Kaya nagsipara. Sipara. Anyway, kita-anay mo kami Japon. Sir Frank Hilado, happy birthday! Close kayo. Char. And sa tanan ng mga classmate, kuman nga kay malagaw, tapos lang naghagad sila mga malagaw, ito sila, yung bako alang-alang.
So, enjoy lang dira sa mga action from nakuha kay Frankie Lado. And syempre sa mga classmate, kumandira sa ila kanay Kimberly, ilan ni Mitch Macalde, Kimberly Mata, Shane Viray, and tanan nakakapoy na lawag sinyo, kadamo sinyo. Aha. Oo. Sige, thank you so much, Ged, kag always lang dira nga pag-monitor man sinyo. Pama family gali, sa ila dira ni Mary Ann Pama, kag sa kay Tarubi Pama. Thank you so much, Ged. Si Anthony Jones, Savilio Cablano, good evening Action Daily and Action Now. Monitor ko di sa may barang inaiwan kaya 1 with Chai Betty Tingson. Inaiwan kawayan with Chai Betty Tingson samtang gabantay sa iya siningat Tiangge. Bantay mayo ang Tiangge, especially ang benta. Di ba Action An? Oo, kaginig Bantayi ang benta pero hindi pagdala ang benta. Isipa mayo ang Sinsilio. Kay basi sobra. Si Sir Alex Monteza nga nakatune in naman sa atong sininga pagpangalagad tonight. Good evening. And Sir Bia Jonathan, good evening Action Anan Day, watching from Singkang Airport, Bacolod City. Thanks dira na sila sa area sang Bangga Iyap no ni Bia Jonathan Action An. And si Sir Randy Artiaga Santisas, watching from Manila. Madamag nga salamat. Sa kay Andrew Mangilan Villarosa, nag-greet mo rin siya, Action Dale. Sige, thank you so much, Ged. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening man. Kay JM Lenas Herardino. Ano ni si JM? Joke lang. Mayong gabi lang malakag. Stay safe. Sa tanan nga Energy Fans Club, doon nakalimutan mo na, Action Dale, mga Energy Fans Club members naton. Sa kay Dennis Tibor Roma nga subong do medyo masako siya basiga kayo to sa iyang aquarium. Ito ka pila ka weekend nga nag-burn out. Basiga kayo da siya nga pangita to sa ideya para mag kayo ang iyang aquarium para kuno hindi dali-dali ma-dead so ang iyang mga fishes. Sa kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, good evening man. Sa kay Regentan Villaloon dira sa may Manapla, kay sa liwat sa kay Anthony Jones Savilio Siblano. Kag sa tanan nga naga-monitor man. Sa kay Ma'am, alipad ko sa mga ngalan sa aton, yung mga ginapanggrita. Share. Ma'am Yvonne Witcher. Si Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am Vanessa Mayo. Thank you so much, Ged. And padayon lang sa pag-comment sa inyo sininga mga greetings, no? Dira sa aton sininga comment section sa Facebook Live, and after national news, aton pagabalikan ang inyo sininga mga pagpanamyaw. Standby para sa mga balita national. Una sa aksyon!
Aksyon Radio Philippines, Standard Time lasay sa 22, kagkaroon sa detalye balita nasyonal. Nagdepensang Malacanang sa desisyon sang gobyerno nga tugutan ang menor de edad nga magkadto sa mall sa tuyo nga liwat nga makabangon ang ekonomiya sang Pilipinas. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang mga LGUs ang mag-issue sang guidelines para masiguro nga ang kabataan ang hindi mangin super spreaders sa sang COVID-19. Suno kay Roque, isa sa mga basic requirement nga dapat may upod nga ginikanan ang menor de edad. Aminado si Roque nga ang Pilipinas ang nagpatuman sang hugot nga mga protokol sa hulag sang tawo nga nag-apekto naman sa madamo nga mga negosyo. Ginklaro naman ni Joint Task Force COVID Shield Commander Police Lieutenant General Cesar Hawthorne Binaga nga kinahanglan ang local ordinance para tugutan ang mga menor de edad nga magkadto sa mall karon nga mayara sang ginapatuman nga community quarantine. Inkumpirmar ni Secretary General Mark Leandro Mendoza nga 98 ka tawo ang nagpositibo sa COVID-19 sa Kamara matapos magpatigayon sa unang mass testing initiative. Sunod kay Mendoza, ang numero katumbas ang malapit 5% sang 2,000 ka mga mamalida kang empleyado nga nagpaidalom sa RT-PCR test halin sang Nobyembre 10. Sa mga numero, wala pa may baluan kung pila sa nagpositibo ang mamalidha kag staff. Dugang pa Mendoza, kalabanan sa mga nagpositibo ang asymptomatic kag ginmanduan nga mag-self-isolate subong man nga magpaig-angot sa Quezon City Local Government para sa contact tracing. Antes sa Nobyembre 10, ang Kamara may na-record na nga mas sobra 80 ka kaso ng COVID-19 halin sa bulan sang Marso kag kalabanan ang naka-recover na. Magduwa sa 3 ka mga empleyado nga nagtaliwan bangod sa virus. Sa dugang pa nga balita national, 4 ka mga rehiyon ang gina-identify sang Octa Research Team bilang epicenter sang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa public briefing, ginpahal ni Dr. Guido David nga ang epicenter sa mga National Capital Region, Davao Region, Calabarzon, kag pila ka bahin sang Central Luzon. Sa karon ginahalugan sang gobyerno ang restrictions ginpanugyan ni Professor Ranjit Rai sang Octa Research nga dapat sundon sang publiko ang minimum health standard para malikaw ang paglapta sang virus. Magaritiro si Chief Justice Justado Peralta sa Marso 2021, isa ka tuig antes ang iya compulsory retirement. Ginkumpirmar sang Supreme Court nga magapanaog si Peralta sa iya posisyon sa iya ika-69 nga kadlawan sa Marso 27, 2021. Ang mandatory retirement para sa mga judges kag justices ang 70 anyos. Sudok kay court spokesman Brian Keith Husaka, nagpabutyag si Peralta nga mag-avail sang early retirement pero wala ginparayag ang iyang rason. Una nga gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Peralta bilang Chief Justice sa Oktubre 2019. Antes ni si Peralta ay nagpangalagad nga Associate Justice ng Supreme Court humalin sa 2009. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 sa Aksyon Radio Philippines, Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. And we are back online, Action An, sa aton sining nga pangalagad sa pag-recognize sa mga nag-tune in tonight sa aton sining nga evening newscast. And good evening lang, aran Action An, no? Si Ma'am Yvonne Boucher. Good evening, Action Dale and Action An, done sharing. Salamat, Gid. And si Ma'am Rosalina Arellano Espadero, good evening. Amuman kay JM Lanes Herardino. Mayong gabi lang dira sa inyo, stay safe. And si Homa Lumena, good evening. So diri sa may Bacolod City under modified GCQ kita effective today, Action An, tubtob ini December 31 na 2020. Pero reminder sa mga city officials naton, pesar nga ginahalugan ang mga restrictions kag mas damo nga mga negosyo ang open, Action An, kag may boundary nga mga sektor nga ang ilasin negosyo gintaasan man ang capacity. So kinahanglan reminders nito kita sa gihapon magkumpiyansa. Importante face shield, face mask, kag bring gid sang alcohol. Every tandog sa mga butang, let's make it a habit nga mag-usara sang alcohol, Action An, para sigurado nga magpauli kita sa sining nga balay, hindi kita mangin carrier sang COVID-19. Kung mahimo pa lang Action Dale, pahuway danay, hindi danay mag-close contact agad-agad sa inyo nga mga upod dira sa balay para kung if ever wala taman ginaano. Bisan ano pa nga kagaw hindi mo da ma-transfer sa imo yang mga upod sa balay
kay ti nagpahuway-huway kadanay tapos ang imo nga mga ginpanggamit si tuitban nga nakahimos ina action nail agud iya nga if halimbawa na contaminated ban ina sure ka na nga hindi to siya makalaton or laptop pa sa imo dira nga mga kaupo. Yes, action na. Anda mo ang na-excite sang ginhalugan diri ang quarantine status sang syudad sa Bacolod pero hindi kita mag-tuman ka-excited nga maubra naton ang mga normal nga gawin naton before no because the presence of the virus remains action-an diri sa Bacolod City kay everyday may mga record pa ta sa gihapon nga mga COVID-19 cases and hopefully maghagan-hagan ang kaso naton action-an para at least mas nami ang aton sining nga pagsulod sa year 2021. So padayon lang sa pag-comment down sa inyong sining mga greetings no. Diri sa aton sining comment section naghingagaw greet si Maria Fe Maravilla. Good evening to both of you, Dale and Anna. Salamat gid Ma Maria. Stay safe dira kag upod ang imong sining nga pamilya. By the way, sa aton mga ka-action, ang panumdumon talang kay subong, di ba action deal, may ara adjustment sa aton curfew hours. So, posible mga ka-action naton nga wala naka-monitor, kag diri nagatutok subong sa Facebook Live. I-mention na na action deal ang about sa bag-o subong nga curfew hours. Yes, action aan. 11 p.m. ang curfew diri sa Bacolod City astay na alas 4 sang kagahon. Kumadumduman under GCQ, 10 p.m. kita until 4 a.m. no. So amo ni siya ang sitwasyon no. Depende sa quarantine status naton ang curfew hours bangod ini base man sa ginaaprubahan nga curfew ordinance sang syudad sang Bacolod. So salamat gid no sa pag-stay tuned diri sa among nga Facebook Live and standby kita sa dugang pa nga mga balita. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo
Una sa aksyon! Kagsalita sa nga aton balita international, ginbulgar sa isa ka US analyst nga ginhatagan sa China si North Korean leader Kim Jong-un kagang iya pamilya sa experimental coronavirus vaccine. Suno kay Harry Kajanis, isa ka North Korean expert sa Center for the National Interest think tank sa Washington, ang pamilya Kim kag madamo nga senior North Korean officials ang nabakunahan na. Dugang pa ni Kajanis, hindi pa klaro kung ano nga kompanya ang nag-supply sa vaccine kag kun bala na pamatud-an ini nga safe. Padayag pa ni Kajanis nga base sa kay US medical scientist Peter Hotez, 3 ka Chinese company ang nag-develop sang vaccine nga ginalakipan sang Sinovac Biotech Limited, kan Sinobio kag Sinopharm Group. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports balita, ginapaabot ang unang professional fight sang Olympic-bound Filipino boxer nga si Yumer Felix Marshall sa unang tion karon nga bulan sang Disyembre. Si Marshall ang unang nagperma sa nganong katuig nga deal sa Manny Pacquiao's promotion sang bulan sang Hulyo, ang nagatraining sa karon sa Los Angeles umpisa Oktubre bilang preparasyon man sa Tokyo Olympics sa masunod nga tuig. Wala pa ginhingadlan ang makaengkwentro ni Marshall para sa 4-round bout. Pero kay MP Promotions President Sean Gibbons, wala pa sang patod nga petsa ang hampang kag naglaom ngayong madayon karon nga Disyembre. Ginpahayag naman ni Marshall nga handa na ini sa away bisan ini ang patigayunon subong nga simana. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa aton balita entertainment, ginbulgar sa nga actress kasi Aiko Melendez nga ginkulbaan ini matapos nadula ang iya nga panabor. Sa Facebook post, ginpahayag ni Aiko nga gilayon siya nga nagpa-test kag gin-isolate sang magbatsyag sang sintomas sang COVID-19. Kag saysay sang actress nga ginpasuksok siya sang PPE tugtog nga magwa ang iya nga resulta nga negatibo ini sa virus. Nagpasalamat naman ang actress sa mga resulta kag nagwa nga mayara lamang ini sang tonsillitis. Una sa balita! Una sa aksyon! Action Radio Philippines, Saturday Time Lasay sa 35. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Disyembre 1, tuig 2020. Saliwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Gag-Action Day La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!